Kag sa Good Vibes, Barangay Granada nanging two-time Grand Slam champion sa MassKara Festival Street and Arena Dance Competition. Samtang nangibabaw naman ang Barangay 29 kag 39 sa Electrowica Diva and Float Competition. May report si Nico Delfin. Pangimbukada nga performance sa MassKara Festival Street and Arena Dance Competition ang back-to-back champion Barangay Granada nga karon two-time Grand Slam champion matapos mapabilib ang mga judges kag lingibo nga mga tumalanaw nga nagdagsa sa Paglaom Sports Complex sang Domingo. Sa pito ka mga nagpasakop nga barangay, sila man ang nakakuha sa Bacolod Yuhum Choice Award, Best in Theme and Concept, Best in Music, Best in Mass Headdress and Costume kag Connectivity and Motion Awards. Ang Barangay Bata ang napili nga first runner-up kag second runner-up ang Barangay 12. Ginpasidungga naman ang kilala nga choreographer nga si Jesus Segundo Cabalcar sang Pillar of Dance Excellence Award. Kabahin sa mga nagtambong sa selebrasyon, Sanday Makati Mayor Abigail Binay kag Congresswoman Camille Villar nga Deputy Speaker kag Representative sang Lone District of Las Piñas. Yaraman Sanday Incumbent Congressman Greg Gasataya kag mga city officials. We experienced a bit of the challenges brought about by Bagyo. It dampened a lot of spirit, but nevertheless, we Bacolodnons showed that despite of all these challenges, we can continue to celebrate the MassKara Festival and bring back the reason why we are all having the MassKara Festival. Magluwas sa magarbo nga fireworks display, naghatag man sang kakunyag ang nahauna nga drone show. Sa piyak nga bahin, nagsanag man ang dalan halin sa the Upper East Avenue pakadto sa Bacolod City Government Center sa Electrowica Diva and Float Parade sang Sabado sang gabi. Ginkoronahan bilang 2024 Electrowica Diva si Nika Marie Peñol sa Barangay 39 matapos nangibabaw sa dance-off competition. Gindugukan sa mga tumalanaw sa BCGC. Ang Barangay 29 ang napili nga Best in Float competition. Nico Delfin para sa DJcast Negros.